Sa Good Vibes, balantayan ang magarbo nga New Year's countdown sang Bacolod. Magluwas sa fireworks display, ginapaabot man kung sino ang mangin masunod nga mapalaron na magadaog sang brand new car kag motorsiklo. Sa tinalikdan nga New Year's countdown, isa ka 22 anyos nga babayi ang mapalaron nga nakabaton sang brand new Toyota Vios sa ginhiwat nga paraffle sa Bacolod City Government Center. Magluwas sa salakyan, may mga motorsiklo man nga iparaffle si Mayor Albi Benitez. Bukas ini sa mga Bacolod residents nga 18 years old and above, kag ginakinahanglan lang ang mag-register. Dungan sang selebrasyon para sa pagsug-alaw sa tuig 2024 ang paghatag kalingawan sang comedian duo nga Sanday Petit kag Negi. Balantayan man ang maggarbo nga simultaneous fireworks display sa BCGC kag Bacolod Public Plaza. Magasugod ang sinadya sa BCGC las 8 sang gabi.